Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:09 na sa aton sining pagpangalagad, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sige, i-check naton lakat sang panahon pero pakaroon na naton medyo alang-alang pa no ang linya sa aton sining Provincial Disaster Management Program Division mga ka-aksyon. Pero man gihapon, wala kita nagakulang sa inyo sa pagpahanumdom kada gabi nga dapat ang aton sining mga kauturan nga nagapuyo iya sa higad sang baybay sa dalom sang taytay, kilid sang kasubahan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City Jess na karon nga adlaw, Biyernes na kita, Hulyo 17, 2020. Kamanaga-monitor na diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517 or sa aton sining mga viewers dira bisita lang kamo dira sa aton sining comment section. Kagibutangin nyo nga mensahe sa malambutan ko lang ang hindi pasensyagin. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 ang takna siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina-gumba nga balita sa aton siring pagpangalagad subong nga gabi? 33 ka mga Negrosanon kag 7 ka Bacolodnon mga kaaksyon ang naka-recover sa sining COVID-19. Kinang may nga balita subong nga adlaw diri sa aton madamo-damo ang naka-recover na sining COVID-19 mga kaaksyon pero subong may ara sang siyam nga nagpositibohan from Negros Occidental, at least may ara sang madamo nga naka-recover. Although nga may ara sang nagpositibo pero malayo ang distansya. Kabay pa nga padayon na ini mga kaaksyon. Sa iban nga balita, 3 ka mga nagkalalumos sa Suba sa barangay Mandalagan tinalikdan nga adlaw, halos tanan nagkalasapwa na o galing sa masubo nga palad. Initanan sila mga lunsay naman nga nagkalamatay mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Kagab ito ang nasapuan isa pagid lang kahapon sang hapon kaya subong nga adlaw ang duwa nga nagkalabili nagkalasapuan naman pero tiyan mo na ang ila sini nga mga hitsura hindi na magkalaamong iban bangod sa pagbuliyada sang tubig sa ila. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita karon mga kaaksyon, Barangay 35 Kapitan magasabat diri sa Aksyon Radio Bacolod matapos mag-viral ang yasiring video nga dutayan niya lang gintapungol ho. Actually hana pa man lang do kwan blaw do I don't know kung shocking ato kon idayon niya ginto ato
sa iya man lang mismo nga barangay kagawad sa nasambit nga barangay. Ang rason bangod sining mga pinasakaay kaso halit gini si COVID-19 kay gining sapsap ngini action hands. Action firing line. Kapitan, dotayan lang matapungulan si kagawad. Pero hindi ko sigurado kung tapungulon niya gino, kaya hana malang bala. Pero galing kay ang video subong, galapta, puro tigil ang pinangakig, aksyonin si kapitan, do kumuson niya sa kagawad. Action firing line. Pakaronan tanabla pero lipay kita kay si kapitan hatagan ito time karon sa pag-explicar man sa iya siningabahin kay si kagawad yun na interview na nanamon din nagligad gadlaw. Dito ya sa syudad sang syudad sang Kabankalan, isa ka motorsiklo sumalpok ya sa pribado nga salakyan, bati patay gid ang nagasakay. Action firing line. Hinay-hinay lang mga kaaksyon, di kan magpatama padasig labi na gid sa highway kay kadelikado gid sang mga sitwasyon subong. Action firing line. Samtang sa Cadiz City makaksyon, Cadiz City Mayor Escalante nagapangabay nga mapadasig kung taning pagpagwa sa mga resulta sining swab test na mga utod ta. Samtang probinsya sang Negros Occidental kag isa ka pribado nga kompanya nagasulod sa isa ka joint venture agreement, ikaduha nga COVID-19 laboratorio ginapaabot nga matapos masunod nga bulan. Speaking of joint venture mga kaaksyon, si Prime Water and Bacolod City Water District Action Hands nagpirmahan ay nasang joint venture sining nga hapon diri sa isa ka hotel sa Bacolod. Action firing line. Tantawon tani anong reaksyon sa mga utod naton nga sadto anay nagapatigayon sa mga rally protesta nga di pabor nga ang basiwa magasulod sa isa ka pribado nga institution nga magabulig agod nga ma-address ang kakulangon sang supply sang tubig diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. Kag karon may ara kita sa isa ka OFW. No, may isa kita ka OFW nga eksklusibo magpa-interview diri sa Aksyon Radio Bacolod patapos nga ini ang naglain gid botya sa ila sini nga naga-serve sa ila Action Hands. Kay hindi siya gali Bacolod noon, pero diri sa Bacolod na quarantine subong. Daw ginatamo-tamo sila sa nag-aalaga daw sila. Action firing line. Ginambalansya ko no sang nag-aalaga siya. Siya hindi ka man Bacolod nun, hindi ka mo namon prioridad eh. Daw mo na OFW Tiyambal sang OFW, tuwan man kami baloyang hindi kami pwedeng lis Bacolod eh. Amo na sabat niya. Siya pero kung hindi kami Bacolod nun, kita gasagay takon, amhon kami na pagsabat sining mga naga-amuma sa amon de. Action firing line. Sino man yung amo-amo sa mga OFW to siniman. Karon mareklamo siya diri sa Aksyon Radio, palabot diri sa syudad. Kung sino tong tampuhaw, so klase tawo to. Ngangamhon mo ganang tao, bisan hindi na Bacolod noon kay tao, manak bululigan, manak gyapon. Buinas ka lang, hindi na tabo sa imo ha. Aksyon Bryan Morden. Action firing line. Balikan ko na karon mga kaaksyon, mga detalye sila kag iban pa sa balita lokal. Mapaamulya ko gamay lang sa nasyonal kay may mga balita man sa nasyonal nga maayad-ayad bla. Sibong nga gabi may ara sang Zoom iya nga discussion ang pila ka mga kongresista nga naglantaw karon sang prangkisa sang ABS-CBN mga kaaksyon. Ginakuha na check nila kung anong unod sang recommendation sang technical working group. Pakaronan ta na kung anong katapusan sila galikiti dido naman to no. Ano man tsansa sa action hands man? May tsansa pa ihan ining prangkisa nga makabangon ini base may mando pa man no nga mahingagaw no. Sige lang tawon ta na yan. Sige, sa iban nga balita makaksyon sa aton sa nga pagpangalaga dito sa national, ang DepEd nagpagwa sang ila sining report sa mga adlaw nga may ara sang 21 milyones o kon 21 million rather 344,915 pagid lamang ang nakapa-enroll as of today. 76% lang siya ikumpara mo last year nga ara sa 27,147,020 or masobra rather, yes, mga 27,000,000.7 kung ikumpara mo last year. Ang target nila subong 80% kung tani nga may makapa-enroll. Bulubudlay, no? Kalikang iban, ang rason sang iban kun nga ang wala nagpa-enroll, doon di sila sigurado abi sang tinutuyo sang DepEd subong parehot na nagligal sa online class bla nga pabaklon mo gidya mga ginikanan sang laptop
pabaklon mo siya sang tablet kag computer, dapat sundon mo yung specification nga ginmando sang DepEd. Ti sa pagkamahal sina, amo ginang sundon mo, ti isa ina sa rason kung nga agrong magirik ka na naghambal nga, dila ka mo may eskwela, anay Duway gid ba problema kung maulihing pag-eskwela nyo? Aksyon Firing Line. Importanteng uso na blasubong sa social media, importante buhi. Aksyon Firing Line. Pagkatapos kahapon may statement naman ng DepEd nga ginatun-an nila Action Hands ang limited naman nga face-to-face naman sa mga remote areas nga daw hindi gid init si COVID-19. Di sino mabing hindi mahadloks na? Aksyon Firing Line. Samtang kung ABS-CBN ang paghahambalan, buari man niya isa ka kongresista, kabalo na gid siya subong sitwasyon sa mga empleyado nga nagadugo ang dugha, nagatululo ang luha, kag nagahinak sanay pagkatapos madido ang ilang prangkisa. Ano ning iyaman sunlog ni House Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte Sr. akon Junior, mga kaksyon. Maghambal siya blado atong duga baligya lang siya ka ube kag bisol. Ambalya ang mga Lopez da, kung naluoy ginman kamo sa mga empleyado nyo, ibaligya nyo na lang ng ABS-CBN. Action Firing Line. Kung ay ka naman lang sa may ibulig, abi nga kaayuhan, abi maghipos sa Action Hands na, daw mo na bla, itikom na lang ng bibig, bla di kay gadugang, kaya sakit sa balatyagon sa mga empleyado da. Action Firing Line. Kag sa mga tao nga nag-aapin sa ABS-CBN, matyagan ko kay Villafuerte, do gabaligya lang siya ka kasag, duga baligya laya ka katalaba to sa barangay Punta Taytay. Talabada! Action Firing Line. may mga eskwela man isla tadig, bisan doon dito ba yung utok nila, no? Aksyon Bryan Morden. Action Firing Line. Si Davao City Mayor Sara Duterte subong, puwerteng iya sining palayag. Habang niya tutukan ko sa matagadlaw nga taran si coronavirus dan nga istoryahan ta ang presidential elections, mga kaksyon, on 2022. Sure ka na Sara, ha? Basig makibot rami ba, no? Basig makibot rami mo, padagan na ika. Galiwan mo sa naghambal di nga hindi siya magpadalagan, unahon niya anay si coronavirus. Wala mo sa nagmuno, di mo siya, way ko gana mag-istorya parte presidential elections, ha? Diri ko anay sa coronavirus, meaning da may chance gid nga magpapili siya bilang presidente, kaya mo siya nagmuno nga hindi siya magpapili. Wala to laton tari, mga panibagong development sa aton diri sponsod Pilipinas. Samtang sa pabuton iyang Agosto, pagabuksan na ang mga foreigner, mga kaksyon, o kung iban nga mga banyaga naton nga mga utod na foreigner, iban nga mga utod naton liban sa pungsod nga makasulod diri sa pungsod Pilipinas. Nga mayarasang long term iyang mga visas. Kulol ba, ano? Basta anong balon nila nga mga COVID-19? Action Firing Line. Ang coronavirus diri sa Pilipinas, mga kaksyon, ang active na lang yung basahon ko. No? Kay kabalakaw kisa kung sagit na di ka basa sang confirmed cases sang coronavirus, daw na nagadugang iyang nagadugang iyang kakulba sa mga tao tungod nga nagadamo, no? Ang akon subong basahon sa mga gabi, ang active na lang, no? Para hindi tabla mabutang sa kahadlok ang pumuloyo kay kabalokang iban pagkabati nga mo ning confirmed cases, so do kadamo gid syempre kulbaan timo so himuon ko na lang kada gabi ang active cases na lang yang akon sini nga basahon para hindi na ta makulbaan pa. Ang aktibong COVID-19 case subong makaksyon yara sa 39,593. Ini sila active ginaya. Hamo na ha, pero kon ang confirmed cases diri sobra ka tunga sa dira ang sobra niya, pero di ko na paglawagon pa, no? Ang patay sa Pilipinas 1,660 mga kaksyon. Na mo ning patay sa Pilipinas sa sining nga mga tiniyon. Action Firing Line. Dire sa Western Visayas niya ang active case naman niya sining COVID-19 ara sa 359. Take note ha, aktibo kag 12 ang patay, mga kaksyon. Dire sa Negros Occidental may ara sang 33, mention ko na kay na nga mga naka-recover. Bacolod 7, mga kaksyon. 12 ang patay sa bugos nga Western Visayas. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Last 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang niya na ang sa local block. Kay nagligad nga Sabado, nagligad nga simana, may gin-file nga case ang mga pila ka mga residente
sang Barangay 35 diri sa syudad sa Bacolod. Batok kay Barangay Kapitan Reuben James Miranda sang nasambit iya nga barangay. Ang kaso, hindi ko na pagpadalman pa basta natuhoy ini sining pagpanagtag sang SAP o kon Social Amelioration Cash grant program sang gobyerno. During the time nga gin-ECQ ang syudad sa Bacolod kag iban mga areas di sa pungsod Pilipinas. Ang batunon 6,000, no? 6,000 ini. Now, ang mga tagreklamo, mga residente sang Barangay 35, ini sila gani mga miyembro sang 4Ps. In short, hindi sila benepisyaryo sining SAP o konsap nga ini. But because sila ang residente ka nakita nila nga may ara sang ano maluso nga panghatag sini, why na sila nagduha-duha pa sa file pagpadulong sa CIDG kag ginfilean sang kaso ining Barangay Kapitan. So, gadiscuss pa lang ko. Wala pa ko gambal nga manawag. Gadiscuss pa lang ko sa background. Pagkatapos nga ibalikan tala siya karon. Okay, sige. Madugay-dugay pa ni aksyonan, ha? Pagkatapos nga na-file ang kaso, may ara sang sesyon nga nagluntad sa Barangay 35. Basi mayo ko si Sir Ilray, no? Nya ma-replay naton. Kag sa din nagsesyon. Gin kakibot sang kadaman, labi na gid si Barangay Kagawad Ronnie Albao. Nga pag-abot niya sa barangay hall mga kaksyon, damo tawo. Kag pagsulod niya sa barangay hall according sa iya sini nga allegations, nga kuno gin palapitan siya ni kapitan, kag dutayan lang maistrakan. Perti mo. Galing kay ibanda ka pamati sa kundi subong way ka mo video da, radyo lang. Pero kung galantaw ka mo sa Facebook Live, makita nyo dang video ni Barangay Kapitan, no? So, may naga-video, gali. Para nga ang story naton mabatian ninyo, ari ang interview ni Aksyon Artay Hupon, no? Halit gining sapsap gini mo. Aring unang interview ni Barangay Kagawad Ronnie Albao sa Barangay 35, pabati ta sa inyo. Yun nga sa ginpablatter mo? Di kaya natabusin hulat kami. Duwa na ni Kasimana Action Art na nag-set sang sesyon. Sang June 4, may sesyon kami supposed to be. Kasi going na po, proceeding na po sa session hall sa barangay mismo. Ang natabo Action Art, ang iya mga sumulunod, alipuris niya, iya nanay, ang iya tiya, ara na mismo sa gate sang barangay hall. Di pag-abot ko dito, nagasinggit ng iyang nanay Action Art, nga ari na ang kagawad nga nagabulapok ng aton nga SAP. Niya po nimpo, kung makabaton sing SAP, tungod kay Albao. Nga, ano ka di SWD? Mukha ni, siling pula, no? Ang mango na lang gidya ang magpapi ni sang ilang Action Art. Pero ano tabo man ang interesado ko sa sulod barangay hall nga may mga video kato nga daw nagalinaway ito. Ano ito natabo? Kaya ang natabo sinadira, may ara man tadira nga asset, nga at least iya man ang mga tao nga nag-forward sa ako na Action Art sing amo nga video. Kaya makinagapungko ko dito pagkasapa niya, ginturisok kaya ko dayon, ginabuyayaw, hanaan nga sumbagon na Action Art. Kasi wala lang kuya. Kasi wala kuya sing plano nga sila nga magkikiaway sa iya. Kaya gusto kuya sa legal nga pamaagi Action Art. So, natabuda, tungod siguro nga doon po niya di kuya. Grabe kakapit gigit. Kuha sa sing mag sa Action Art. Mag-ilap po sa salog pala. Ano ginkuha ya? Ang mags pala, yung kuhanan sing kape pala, yung bulutangan sing kape. Mag. Mag, Di ginkuhan niya, Sabi ko mag sa lakyan, kakasya gilampos. Ang kuhan gali, ang tasa. Sabi ko rim gani. Tasa. Tinga gilampos siya. Tige? Siya sa salog. Tinga gilampos siya kuno, inituloy ya.
Wait gid ulo niya kay nga ako no ginahingabot ko gid kuno ang iya nga lulo. Lulo? Una po sa Aksyon Art, hindi ako yung complainant. Ang dapat yung pamangkuton nga agin include mo ang imo nga lulo nga makabaton singsap kay kung lang taon mo bala ang payroll mismo sang gin-provide mismo sang City Treasurer's Office. Ang iya nga lulo ara kag may pirma nga nakabaton. Okay. Ito hindi ako hindi na lang tada kay ara naman na sa CIDG mo. Kag na-file naman sa korte, depende na sa korte ang paglantaw, no? Kag pag-weigh sila sang complaint. Ang ako lang yan naglapot sa punto, nga nagpersonalay, naglingwa niyo muna. Di mo na gani, kay nag-file na ang kaso sa against sa iya, ang ginalantaw niya nga ako ang sa likod. Di mo na ipainit ang ulo niya. Actually, kapila na po niya pagwaon gani sa session hall mo. Uy. Di moment ka mag-question po sa mga financial statement, abi? Ginapagwa ka? Ginapagwa niya ko. Ginabuba mo nga akong nga session. Ito lang niya. Pagawad ko diri, hindi ko yung kahambal, hindi ko yung kapamangkot kung anong mga financial statement. Kung diin nga pila ang utang ka, pila ang nabayad na, diin ang financial statement ka mo ni. Hindi siya gusto nga may oposisyon. Okay. Di moment na maghambal na ko, init na ulo niya, orderan niya ng iyada nga kuha natin, admin 1. Pagkuhaan. Tiya mong imana, normal man na niya nga maapit. Okay mo ng porsyon ng interview with Barangay Kagawad Ronnie Albao, mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Sige, action na. Time mo na ni. No? Sa nagalantaw sa video dira sa aton sininga live, si Barangay Kapitan dira, amo ni nagasuksok sang puti nga bayo nga may ngalan nga Fubo, no? Pagkatapos, si Kagawad Albao dira, amo na nagapungko nga nagasuksok sang green naman niya nga bayo o kon panapton nga may ngalan Kagawad sa likod. Ang isa naman to katawo iya, Barangay Kagawad man to daw si Barangay Kagawad Gibis ganimo Alejandrino sang Barangay 35 mga kaksyon. Sa muna mga aligasyon diri ni Barangay Kagawad Albao nga sa sulod sang barangay hall mismo dutayan gid siya ma-strakan ni kapitan. Si kapitan suno sa iya lampos ang baso o konmag sa sulod sang barangay hall. Di buinas lang gani si Kagawad Albao kay kon dito tumupa ang kakig ni kapitan mis nawong niya ti ano na lang ayhan be. May gani kigid popok ni kapitan niya sa maglang action hands, no? Kon dito tumupa sa nawong niya ergoy magkalapaksi ay naman. Online sa Firing Line. Ari sa aton nga linya Barangay Kapitan Reuben James Miranda sa Barangay 35 Cap. Good evening. Ng Aksyon Bryan mayong gabi manda sa mga manamyaw na lang ko. Yes. Aksyon Bryan para sige ang aton istorya. Mayong gabi da sa panana kapitanes sa bilog na Bacolod 61 Barangay ginambalan ko gito sila na may interview ko sa inyo. Kagin of course sa pumuluyo sang Barangay 35 mayong gabi. May nag-chat sa ako di po sa puro Aksyon Radio di subong kay gahulat kay kapitan no. Yes. Kap, sige, I don't know kung nabatian mong interview with Barangay Kagawad Albao bago gilamang in replay ko actually last 2 days ago o kon kahapon ni na siya, no? So mga allegation siya mo to, pag-abot siya sa di na lang tato magtandog kap sang case kay gin-file sang CIDG kay tiyato na to sa korte basi masabudisi kita di karon, no? Diri na lang kita ya kung ano ka matuod ang mga allegations ni Barangay Kagawad Albao against sa imo sa nagluntad dira sa Barangay Hall Cup. Ikaw na lang bahala bisugpon-sugpon sa istorya kay mamati na lang kami. Go ahead ka. Para badasig. Bali amo ni di ng Aksyon Bryan. Bali sang June pa lang, June 20 may session kami natabo. Gin-announce na namon na sa ang amon schedule sang DSSD sa payout namon is 22, 23, 24 amo na. So naplastar na ito namon tanan, naplastar na gid hasta ang social distancing, facing mask, na gid plastar ang mga gym namon para sa kami mag-iwat sang amon payout. After that, sa pizza 22 gid mismo, may nagnawag to sa DSSD na hindi sila pwede makapasige sang sa payout. It's because
kay may aligasyon na may natabo na inaway sa Barangay 25 tungod sa SAP. Okay. So, immediately, automatically nadula to yawan mo kami hula. Nabalaan namon Aksyon Bryan sa isa kay stasyon, amo ni Aksyon Bryan. May ginpadala ang RAM o kontribusyunaryong alyansa makabansa. May ginpadala ang RAM sa may station, amo na ang iya sa DYRL, sa isa nila ka programa. May isa ka statement na aligasyon na ginpanglawag, isa gid panglawag. So ginlawag to ang mga tao na which is para sa ila disqualified sa SAP na makabaton. Okay. So dito ginlawag isa-isa. Sampulan ta lang kaya Aksyon Bryan kung ano to ang content sang ginpadala na sang RAM. May isa ko nabutang to, hindi ko na pagpangalanan, may isa ko ka persona nabutang to, single and allegedly person with disability for being mentally ill, allegedly due cause of illegal drugs. Imagine mo bala, Aksyon Bryan, ang ginatakol na di atong sa SAP, pero nga amo to yung ibutang nila sa isa ka person na naglaktok ang isa ka person. It's because sa illegal drugs, na nasa SAP, may ara pagit. Isa ka persona nagbutang to na ang iya bata adapted. Wala na yung kabalo ang bata o kung nang pumuluyo sa Barangay 35 na si amo na persona, adapted yan ang bata. Dito na balaan na adapted kaging waragwag sa radyo. May ara man di isa ka instances na si amo apat iya bata, sari-sari iya tatay, nagsubong, lain naman ang iya ginapuyo. Kung gusto mo, Aksyon Bryan, may ara kami gidi copy, signed by the Vice Chairman sang RAM Alyansa. So what I did, kinadto ko na dayon Aksyon Bryan, ginpamangkot ni how true ang amo ni na statement. Nagambal to ang RAM party list, nagambal to sila, halina sa amon. Pero that statement hindi dapat pagpagwa sa radyo kay under investigation pa daw. Okay. Amo na ginambal. So what I did, pinamangkot ko ni mismo ang RAM kung sino ang gintagaan nila kang amuni na mga dokumento. Ang isa na ang pinalangga sa nakagawad sang Barangay 35, amuni si Kagawad Rooney Albao. Sa iya, ginhatagan niya sa copy, kasi ang copy ginpabasa sa isa ka di sa DYRL, sa isa ka programa sa DYRL. Nag-abot ang pizza 11, which is session namon. Pero wala pa kami ka-start. Ang session hall namon, kung makakato ka di sa barangay namon, separated sa session hall kag sa opisina sang treasurer at secretary. Separated, kami-kami lang. When you say itong nabatian ko na may asset sa hindi, si SK Chairwoman to namon ang nagwa video. Kaya yan na, kaalyansa yan na sila. Kaya mayuhay na sila yan na duwa. So siya to nagwa sang imagine mo bala Aksyon Bryan. Ano bala kasakit sa isa ka amay sang barangay? Most especially ginbutang din nila sa affidavit nila na ang kaluluhan ko, lulo ko is 78 years old. Pensioner ni sa sang GSIS. Okay. Wala ni kakuha sa SAP kaya it's because pensioner sang GSIS it means to say dako ning gina-pension niya kaysa gobyerno ni sa pero ang ila statement, wala ba lang nila gina-sure na kung tuod, din ba lang amo ni persona na kakuha. Kung tuod nga si Lolo mo, ang naka-avail, ginman sining size mill niya ini. Yes. Kasi sa ilaya, may ara sila kuno source coming from DSSD. Paano maghatag ang DSSD kung wala kaya kuha ang katigulangan ko? At tapos, ang laing panikit si Lolo, gati kang titang do gina-wheelchair ko na lang. Duga kahatag bala stress sa sa tigulang? Imagine, kung makitaan mo sa atong video, makitaan mo na close door na sa hindi na saya tao na kunong ang ginpakawian ko sa kuno sa ang ara lang si Kagawad Gides, ang iba na Kagawad wala pa Si treasurer, si secretary, kag si SK Chairwoman.
ang arada. Imagine mo bala, abyan Bryan, okay lang ha, kung ako yung ginaigo ya, kung ako yung ginatira ya. Pero kung ang pamilya ko plus ang pumuluyo sa barangay 35 na sige ya labugay, ako yung mismo ako yung mismo, mayo lang gani kung ako ha. Kung ang mga iban pa na naguro na kapitan, nag-agyan sa ano yan, hindi lang na amo ang maagyan niya mo. Kaya na saya abyan, Bryan, sang debate sa plaza. Anad na saya yan na, tiara daya permiya mo, debate na sa plaza about sa reliyon na ibalati. Anad na siya sa mga muamo na. Okay. So ang imo, Arikap, ang imo nga aligasyon diri siya, nga may ara ni siya sang, ara siya sa likod, siring pila ka mga residente, dira nga nag-file sang kaso kontra sa imo. Yes. Mambal ko ginaara dito sa likod niya. Anong pamatuod mo ka? Ang tatlo ni naga-file subong kaso sa akon. Sa iya na nagasakay permin, sa nagasugat, dulong kanan bisan din sa makatuara ginang duwa. Kag may testigo ko na tagalakat na sang tatlo panghaliga po ara ginana siya na ginanaga Kag hindi maaligar di sa barangay 35. Kag may niya mo ni barangay pwede tayo malibot sa isa kadlaw, makitaan din siya kag visible sa. Galing lang, ang punto bala, gapangiwala, ay wala. Before yan ni mapagawa ang statement, nagpamembro ni sa SARAM, nagpatato-tato ni sa sang butang tabi ka, given abi, may aragin man siya sang participation, sining tatlo, abi it's normal maybe siguro, nga buligan niya ning tatlo, pero ano gid nga point gidya ang naingtan mo sa iya nga dutayan mo gid siya makumusan, hindi literal nga kumusan, kundi dutayan mo gid siya mahanusan abi sa sulod sang barangay hall to cup. Dutayan ko pang-uson ko gid sa tani, galing lagi na pang-ministar ko, hindi lang hanus pang-uson ko gid sa tani. Galing ko kwa ibala, kwa inyo bala abyan Bryan. Kapitan ko di amay kuya sa pumuluyo. Minsan bulubugon mo ba lang pumuluyo na may amuni. Most especially ang balong pumuluyo naglagtok ni sa tungkol sa illegal drugs. Nasaray-saray ng tatay sang iya bata. Na kung isip-isipon ta ang amuni na persona kuno ya baog ni hindi ni ka bata at kasi especially ang akong katigulangan na isulat mo na hindi na nagani katinto. Gina-wheelchair na lang na gani. Imagine mo na ako guro tao man lang kuya abyan Aksyon Bryan, tao lang kuya mo. Harap lang hindi mo sa it's because sa sobra bala ka hindi nanidamo na niya nalabugay na agyan namon hasta pa niyang labugay sa illegal structure, road widening, hasta pa na ialin pa na isang una yung labugay sa amon. Hindi ka mo isa kalinyada ni Kagawad Albao? Actually, hindi kami linyada na. Kailain man na independente na saya. Okay. So ako yung may linyada ko. 5 lang na kabilog na kagawad. Okay. Pero abyan, Bryan, pabalunta ka. Dala na sa partido ko. Kay kulang ko. Okay. 5 lang niyang akon. So, yung tagaan niya pa ko na gani, abyan, Bryan, sa mga tarpulin sa una. Natubulig bala sa akon. Yes. Pero I found out sa piyakuli na grupo, amo man ginimo ya. Para makasakay sa bala sa amon na partido. Kay kulang man to isa sa piyak, sa akon kulang 2. So kung kulang tahunta, amo na ginahambal ko, ginpatong anak kami ni mo. Ginpatong anak kami ni Tatay Mustang ang amo ni na sitwasyon. Ginahambala na sa, kung gusto mo mag-file ka lang niya. Hindi ka sagi, iya pa paragwag sa radyo, pahimo sa mga hindi amo na mga istorya, ipalapta. Kasi kung gusto mo yan, file ka ng kaso. Nag-file man na sa ombudsman. Okay, so Aminado, tonight Aminado, kakap ikaw ini nakaputi nga nakasuksok sang fubo nga shirt. Yes. Yes, ikaw ini. Aminado ka man kap. Do ka lang ay padagaling kwa ko, pero kung kuluwaton gusto ko tunami padagakwa ko, wala ko ginaligat. Purte ba? Oo, wala ko ginaligat. Pasalamat sa hindi sa ulo yan naglupad ang mambal sa namukha ko sa sulod barangay hall. Ang bag ko no to, linampos mo kap. O, balikan tabis kapitan. Firing line. Ay naano man yung tabo sa barangay 35 man, kabay pa nga masitel nila ini, no? So, alas 7:42, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon firing line. Pero man yung nagaklinabon. Ini tanan ng ugat sini, kwani?
politika, maybe siguro ini makoton sa kapitan abi kon pamatian tang tingog sa statement ti kapitan ti politiking ini tanan-tanan. Aksyon Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Kon si Kagawad Albaw nagakakoy-kakoy ginman abi sining tatlo ka mga nag-file case against kay kapitan ti hindi mo na iya mapugnan kiti may freedom kita iya each one of us may ara sang libre iya nga giho kung ano naman ang result sining pag-file sang case nga initi amo nang resulta hindi na mapunggan ang tao kiti may kagalingon sila nga prinsipyo mo. Aksyon Firing Line. Pero ang point naton diri sa Rimet tiniyon kung nga naglabot gidya sa punto nga dutayan gidya mahabyugan ni Barangay Kapitan Miranda si Barangay Kagawad Albaw sa Barangay 35 mga ka-aksyon. Kiti kon ikaw kapitan kung si Kagawad nagakaupod-upod gimantuya sa kung sino nga tao to nag-file sang case, hindi mo na dapat gidman makuan mo, mabasol kiti ila na imo kap, balik dira sa imo kap. Yes, yes, Abian Bryan. So amo na vlog Abian, anang aksyon Bryan. Okay lang. Pasensya ka. Kasi amo na balang ibubunot ko, napani ginambalan ko gina sa perme si Kagawad. Okay lang niya na ako yung itirahol mo, kami personal kaya naka-aking sa ako. Hindi tayo pagdalahigon ang pumuluyo sa barangay 35, hindi tayo paglabugan yun. Imagine mo kung kabalo ka lang, sa 800 plus na ang ginapa-disqualified nila ng mga tao na gusto nila makakasan. Kaya para sa ila disqualified, hambal ko, kita din na barangay, facilitator lang. May evaluator tada, which is amo ng DSSD sa DSWD. Yes. If feeling nyo hindi ni siya qualified, pero kung qualified sa DSD sa DSWD, pasalamatan, patay nga damo pumuluyo ang mabuligan para makaibalo ka lang action, Bryan. Ang amon ng quota sa SAPCOM una-una is 1,300 lang. Ginbuligan kami sa amon mayor sa syudad ng Bacolod na si Mayor Bing. Ginhimo ya 1,661 sa first na trans na kabaton. Nagabot ang lift out. Which kung ang lift out ka kag bago ka ginlista balik 12,000 ang imo mabaton. Ginpadalan pagikuda ni Mayor sa form lapit gani 1,000 na form ang ginahatag sa barangay 35. Kaya nga ano nga balimang pasetero kag ni Mayor Bing ang mga yukap pagae kay kami lang na iya ma-evaluate. So kaklaro sang iya kaklaro sang iya hambal, kaklaro sa iya guidelines. Kung gintagaan to namon abi mo kung pilatanan ang amon di sa payout for second tranche it's about 2,121 ka mga beneficiaryo sa Bacolod sa barangay 25. Ano bla kadako na which is amo na kadako na kwarta ang malibot sa barangay 35. Amo na kadako na ang mga tao na hindi na tani mangutang sa amo na chimpo nang utang na lang na ang tao tani na inubakal pa to bulong, bakal pa to maintenance nila, bakal pa to nila pagkaon, which is wala pa sa subong na tuwod na sa bulabog na natabo. As public official, malipay ka sa imo pumuluyo na madamo matagaan. Ang iba na barangay gani gakumod kay jutay lang ila kuta. Kamuya na barangay official gakumod kay damo gintagaan kay para sa inyo hindi kuno qualified na beneficiaryo. If you think na wala tananta ang ginambala ko gina sa permit tananta di apektado sang pandemic sang COVID. Kaya biskan wala na to ganyo grabe sang tambay to sang una apektado to sila kay hindi man sila ganito gwa. It means to say kung amo na kadamo ang naka-benepisyo sa barangay 35, tani malipay sila balaya action, Bryan. Malipay sila na ang pumuluyo sa barangay 35 na may amo na kadako na kantidad ginisip ko more or less it's about 28 to 30 million ang malibot na kwarta sa barangay 35. It means to say ang mga tsanggidra sa pamalayda maging maayo man kiti ni kwarta na taho nag-circulate ang kwarta na amo na kadako. So para sa ako niya action, Bryan, kung feeling sa iban kita ginabas ko sa iban na mga most especially sa iban na programa to na wala man nila nakuha ang side ko. Ginabas ko si Kapitan Mango bla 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 or alule. Ako wala ko labot ya action, Bryan. Kaya nga
Wala ko labot na i-condemn ko yan sang 60 ka barangay. Ang importante sa akon, isa lang ka barangay. Ang barangay 35, kag nakitaan ko gida, kag kilala gid sang tao sa akon, kung ano ko sila ginapagbato. Ginapagbato ko ni para niya sa ila. Yes. Hindi niya para sa akon. Okay. Ginapagbato ko sila kay tungod ako ang amay sang barangay di. Aksyon, Bryan. Sige, angat konbi nga oras medyo kulabos kanami pag discuss kun tani. Pero kap amo na lang ni. Anong mga settlements subong nga katabo dira sa barangay mo after all nga ini tabo dira sa barangay mo kap? Okay, nagkatuna sa Liga Press na monto kay Lady. Pagkatuya ta gusto ya ko dagdagan isang kaso bla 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 mo na. Tigin ang balansa ni Liga na kami diya sa Liga mediation. Hindi ko patawag sa sikap kamo istorya. Hindi gitsaya. Kay bla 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 mo na. Tigin ang balansa ni Liga nakato ka sa DILG. Hindi man sa makato sa DILG. Pag ginambala niya ng DILG, ang mga DILG wala ya unto. Ang muna ginambalya da sa DILG. Yung pa-ombudsman naman ko na. Base man to ya kay Gles ang hambalya 100,000 ang gasto ya sa pang-ombudsman niya sa akon. It means to say, wala ka, hindi ko kainsindi, kiti gusto yan niya permeya nang dubibati bala. Para bala sa session na kung unanimously malang kita i-approve, ang gusto niya permeya pabuto-butuhan na mabuka bala ya, may mabuka bala sa amon di desisyon na which is tanan unanimously. Okay man kami. Sige. So, partly words ko yan kay Kagawad Albaw, di kami kauyo niya na kung ikaw ya anak kaya sa plaza magdebate, kami wala kami agad-debate. Hindi na naman kinanlan. Hal ko pagit, natani, pangalagaan mong imo ko galingon, kaya nga 2019 napatyan ka bata, 2020 napatay ng imo asawa. Ilang tuwa bala kung ano bala, kung natahon mo, amligan mong imo kaugalingon na kung anong mahimo mo, anong ma-produce mo para sa ikaw na. Inbuto kami sang tao, ng Aksyon, Bryan. Inbuto kami sang tao para magserbisyo. Pag ikaw as sagawad, himo ka sang barangay ordinance, pat ka barangay resolution para sa ikaayos ng ating barangay. Hindi ikaw yung mambulabog. Nag-pandemic, nag-enhance community quarantine, wala di ko kakita na humo. Na which is ang ibang kaparik-parik, nagkakalados mo ng iba na kasawad na upod mo. Sige. Ang imo na lang kap ang assurance kay ikaw amay sang barangay 35, ang inkwentro mo diri subong kabay pang hindi na ni maglawig pa si Kagawad Albaw. Anong assurance mo sa mga pumuloyo sa barangay 35 nga manormalize ang situation nyo dira kap mga mo siri hindi may piang ang inyo siri nga pag-alagad sa publiko kay may ara sang dibatihay kay di manami nga tamdanay dira kap. Anong assurance mo? Most especially sa Kapalamati, Kabaluko, ang tanan na pumuluyo sa barangay 35, Kapamati, kigagin pangambalan ko sila station ta sa Aksyon firing line kay Aksyon, Bryan. Boperte. Dapat malaki ka mo, kadamo gahambal sa akon, sa unang sap, madayon pa ni, sap ano na to, kaya nga almost 800 katao ang ginpang malabagan nila na para disqualify. Hindi ka mo pumuluyo mag-worry about sa inyo SAP. Especially nakatawag na kami to, may istorya na kami sa DSSD, especially kay Ma'am Pasetiro, kasi Ma'am Pasetiro na istoryahan ko, tulat-tulat ta, basi next week ara na. Hindi ko paglawagon nang ginahambal to ni Ma'am Pero sa akon, sang exact na date, kasi may bulabog naman, kag magwa na istorya, may inaway naman, kag may nagdumugay na tungod sa SAP, para hindi na mabulabog. Sa pumulo sa barangay 35, gusto ko gitwaon ng imo programa ng Aksyon, Bryan, sa Aksyon firing line, na gusto ko gid pasalamatan ko ang pumuluyo, most especially sa ginapakita nila na suporta subong na in times na abi nila sikap paluoy mo to sikap. Don't you worry, pumuluyo sa 35, kaya niya ni Kap, kaya ni Kap na ipagbato kamuya. Hindi kamuya maguri siya lang. Kag Aksyon, Bryan, ang tatlo na ba nag-file sa akon na case para at least may idea ka lang. Nga wala sila natagaan, yung Thailand ko na case nila sa CIDG, ito na sa City Prosecutor Office, para may idea ka lang. Before PIS man sila? Member na. Yes. Purpose member na. That's why may mga rooster na sa ina pamilya. Like for example, akong grante, sumingala na mga those na wala ko na gintagaan ang ila pamilya, it's because ara na sa rooster sa pangalan ng ila mga ginikanan. So hindi pwede nga muna. So
kami diyan nagsulubre lang tong SAC form, ginpamalik ba bala namon Aksyon, Bryan? Bao? Totoo. Ginbalik lang namon to sa DSWD kay nagsulubra lang. Ginbalik pa to na form. Mayari pa kami diyan, may ginauyakan kami diyan na na-receive form sang naging balik to namon na form kay wala na tagaan kitanan, halos tanan na tagaan sa Barangay 35. With that, Kap, salamat sa mga time. May gabi kag next time interview kita liwat malawig-lawig sa imo, Kap. Aksyon, Bryan, salamat gid. God bless imo programa. Hoping na maglawig pag-inig kag damo mabuligan mo, hindi lang ya one side na makuha ta. Salamat gid Aksyon, Bryan. Salamat Aksyon Firing Line. Barangay 35 pamatian ta gid. Salamat gid. Salamat. Aksyon Firing Line. Barangay Kapitan Riobin James Miranda, no, sang Barangay 35. Aminado siya nga dotayan niya mahanusan si Barangay Kagawad Albaw. Kaya naman pwede nga deny ni Kapitan kikitaon ganyan sa nag-viral nga video subong si skater woman gali nakakuha sa to. Kag aminado mas Kapitan nga linampos niya ang baso sa sulod sang barangay hall. Inang kong case action hands lang nga pagwa mo puloyan mo nakaipit ka kuring manuglakat kabla. Kalipay mo kay ang kuring na iptan mo kun way ka kuno kaipit kuring basi maaksidente ka. Aksyon Firing Line. Ang baso to nga ginwasak ni Kapitan, di buinas kay didto ginpaupok sang sanawong ni Kagawad Albaw. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Pero kung ang tatlo ka mga residente nga nag-file case nga wala nakabaton sak, kay for-peace beneficiary man sila, gusto lang klaruhon, bisan sin-o sa aton pwede maka-file kaso against government officials basta may makitaan ka nga mga anomalya kag may ara ka lang sang ebidensya wala na ya sang nakabaton ka o kun waay pwede ikaw maka-file sang kaso. Report! Talagi lang ipatrol naton may aksidente kunus dalan aksyon dyan. Aksyon na Bryan nagtumba no kag nawasak ang pila ka mga kristal sang isa ka ambulance sang surad sang sagay matapos mabungguan sang isa ka dupaser nga jeepney reserya mo no gisangan sang dalan Hernais at Aksyon surad sang Bacolod at ubang mula sang cyber center Aksyon Bryan diri nga daan may stoplight kinidirsya no sining nga mga trion ginawasak na nagida kompleto sang mga volunteers sang chamber, Volunteer Fire Brigade, kag pinapridrake ka mga volunteer rescuers na nakadto sa area mismo sining nga gabi para makuha lamang ang driver kag ang nurse nga yari diri sa front seat nakasakay kag ang balik nga babae sa sulod sang salakyan kag ang upod sini no ang upod sini nabalik man Aksyon Bryan matapos yung aksidente nga nagluntada kag sini nga mga tinion ginaari siya no nagahigda sa stretcher malang kay wala na tamaan conscious ining babae ginabutangan lang sa sang habol kay gaulan-ulan ginaan ginabutangan sang payong Aksyon Bryan no ang iya diri upod nga pasyente gindala na sa may Bacolod Adventist Medical Center Amal sila natabo Aksyon Bryan, no? Ang sitwasyon, according sa interview naton kay Ramil Sindo, amo ni ang driver sang ambulance Aksyon Bryan, nga halin sila kuno sa may north nga direksyon. From Sagay City pagid sila, kag i-refer kung tani nila sa may Bacolod Adventist Medical Center o Convamsi, diri sa may barangay Takuling, Surat sang Bacolod, ining pasyente halin sa Sagay. Sang red light na ang ruta nagikan sa may Libertad padulong diri downtown area from east to west direction. Kita nyo ko noon nabingagaw kaya lusot ng isa ka jeepney nga wala yan nakitaan ko na tong ruta na ganong sinoma nga kakay Aksyon Bryan. Sa pag-abot sa area, sinama niya, kompleto man sila ko mo may wangwang, para kon Aksyon Bryan sang di nakagapamito man sila kay manugdabok sa may intersection point. Inalo nila ko nung nabunggo ining di pa sa route ni sa isa Aksyon Bryan sini nga ambulance sa kilid niya no rason ko nga good tigid ang kilid sining ambulance kag natumba sa kumbaga pag bunggo dumiritso guro sa gilayon and then natumba
pagkatunwa di sulod ining mga sakay sa ambulance why gilayon makagwa Aksyon Bray no sa punto nga nagpadulong diri sa area karon ni gabi ining pinaka mga volunteers kagamo ni rescue sila ginputangan ana isang oxygen ining babae no Aksyon Bray no ang jeep ya kumusta ang jeep may mga unod ni ang jeep why di subong sa lugar Aksyon Bray uy din sila kadto ya siya dali ka ko ng jeep di wait lang gid amo siyang jeep gali secretary ari ang paryente sang isa ka pa sa Aksyon Bray no bali pakaisa ko siya sir dason inang ang pakaisa na balibayaw ni siya bayaw ni siya namon mo sa pakaisa tapos ang first cousin ko gid amo ang night and run earlier this afternoon dito sa area sang minapasok. So, gin-refer siya di for sanitarium for operation tonight. Yeah, this ambulance dason na aksidente siya. So, ini guardian na ni siya bali. Ang sister, cousin siya po namon. Ang operahan cousin man namon. Ako na sa hospital. Sumapakay sana? Oo. No, mag-utod sila. Sister-in-law sila. Ako ila first cousin. Pero din sila sa Bato sila halin nga hospital bali sila sa yung hospital tapos ano lang garing gintawagan lang ni nila nga accident sila tapos lami ka man daw nga dili gid na ako dili nga nawag na kasi puro ko lang na pili para balik wala siya nakagwa na ang upod niya amo pang pasyente pero ano ganing name wala lang hello sir kailang ano kay hindi mo man kalimutin ano name mo ang siloplot ato ang tayo makakita to sa ospital Anabesa Peralta sister niya sister na ako tapos ini yung Isaya sister-in-law na ko Maria Lotes Peralta Maria Lotes Peralta Maria Lotes Peralta Maria Lotes Peralta Lotes Peralta sister-in-law taga di hindi ka mo ma'am taga Bugang kurang baga sa barangay Bugang Subo sa Nagas Occidental okay bali ang gipabalo lang kamo na makatudre ilang direct na hindi bali may ara kami patient nga dalal sa sanitarium para i-refer hikan sa Bato tapos amo na ni tayo ng tatabo bali na aksidente sila galiliwan okay sige thank you again amo to Aksyon Bray ang iyang sister ako na utod sa isa ka pasyente ang dipasero na jeep ang dipasero na jeep tayo ni Bata Libertad no? May pasero na way pagkatabo ako to ding driver ari ang sino ikaw ang driver okay ikaw ang driver tinggalin dari sino daling ka Libertad baka di ka pagto downtown sir downtown tamo ka ba sir 5 lang sila bilog sir 5 sa bilog ano ka kayo nung wala ano ka lang nakapoy wala mo na dati ano natabo kayo na di kay gupa di ako niya tapos way mo ko kabate nga wangwang sa bungol kay muro ya pag amo niya na di ako nakita ko sa hindi na ako pamrino bungol way sa kabate nalapot kay gamay mo na dala mo na sa ang ulo ko lagyan di amo to nga nakumbang ila dogalaw parang bayaw nakita mo nga may nag-red na waya gupa na saya green pa na ya green pa pila na lang ka second mga pila daw mga 7 seconds na lang sa 5 kamilog pasero mo tingalan kayo na kapag biyahe mahalin ba saga so ang buto rin wala ka bati so yung may nasawangwang o nag-uganas sa tumakilan wala mo ko ba bati sir okay pero damo di jeep galabay nalagamo to kung sa kanila diri gini galabay ang jeep sa Batal Libertad what I mean that time damo di so way man na siya lang gani na una siya lang na una ga single kuno sa tapos sumpit na naman na nasulod nagsunod ko sa iya mo lang to nga may ambulansya na okay wala diretso lang dayon ano naging agaw ni siya way naging agaw ka biya o wala medyo gingagaw kita mo na kaya manong tanong na dili mga sipin ba man ano ka dasig mo dlagan 30 groser di ko simhot 30 pero amo tong dami mag 30 nagtumbagin ang ambulance igo na labutan mo na magalapaw ang iya kuha ko pitin ko pamrino paglapaw mo na ito makita mo to ano tunga igo
tumaagi ko sa ambulance. Buti mo nauna, nagsisigyan ako sa gulpi ka lang diyan. Di pauna ganun ako sa abi ko, mapigaran ko sa preno ko. Yun pauna? Sige, nagalingaga ka pa preno tani. Tapos yung bunggaan niya? Agi ganun ako, no? Okay. Di ano to, musta yung mong pasayro yan? Di, ato na siya yung gado. Amo na yung sayro ko isa. Ako siya isa? Kiwala man sila, wala man ka muna, no? May ba, ang isa to, may pilas mo to daryo. Aksyon dyan? Sabi mo pilas. Aksyon dyan? Dito, abi sa pasayro pamangkot, be. Kaya kung grado, ay tada may hangpon da siya da. Gani, anong name mo gani? Ang ngalan mo? Si Jane. Gani ano? Bilio. Ha? Bilio. Bilio? Bilio? Gani Bilio? Ilan na may edad? 27. 26 ka din ka? Taga-Escalante, Brodre ako sa Madalaga ni Tar. Asa sa Madalaga? Puro kutso. Puro kotso? Oo. Ano spelling Bilio mo? B-I-L-L-O? Buka ba, buka. B-I-L-L-O? Gani Bilio. 27, no? Okay. Thank you again. May pilasad lang. Ikaw, ang pasero ka din nila. Ano ito kutina? Pwede ko, Kung galing magambal. Di ba yung pasero ka po nyo? Mangkota ko na ginatabo. Ano tabo kayo na? wala. Sila na gawa din yung bilang. Kaya sige mga daga na kay naka-7 man. Oo. Di, amon na yun, nag-iba na gulta na nag-vlog ko. Kung nakita ko na yun, nakakapot na kaya. Nakapit ko. Okay. Hold me lang. Amo na lang. Nakita ko na lang. Why baka mo na. Why ka mo yan nag-pinaguso sunod eh? Pinaguso eh? Mangkotabi kong gawang. Gawang wala. Ang ambulans. Sako na yan. Why? Ha? Why? Sako. Gawang? Why? Kung mag-gira sa andar, giro ka jeep eh. Di ba tiyon? Kay di ba tiyon? Pero blinker. Dasig lang. Dasig lang. Pero sa 40 tao. Kaya may 7 naman ang ginalaga. Siya mo kay green ka daw. 7. Oo, dasig lang. Okay. At least klaro nga dasig yung plagan. Kabalo ka sa mga cruising ka ngayon sini. Bisan may 7 pa na dyan. Di ba't silingon nga mabombahan, mga bombahan na kay cruising na gani mo. Gani o. Ang mga call mo rin ang windshield rin ang sa dashboard ang pin, nag-relapta sa may intersection rin. Susko. Pati ang mga sa tubang sang ambulance ka mga gamit rin piso, ang mga bulong, ari din nag-relapta sa intersection ng pin. Hindi ka ba mo yung kunhinay lang paglagan mo, wasakit ang windshield man sang jeep, Aksyon, Bryan? Kuha na, dasig niya. Kung nakita palang taon, dasig niya. Kaya kung magtulo 30 lang, katansya man ta kung 30 ang lagan Aksyon dyan, ha? Gani man, kaya mo ka makuha 30, tumbagin ang ambulance? Correct na. Kung wagin man biga uwang, given, way tiyaga apin sa ambulance, ha? Pero tinakitanda ba lang sitwasyon, wagin biga uwang, gablinker man eh. Basta cruising, ganiya hinay, kagid Aksyon dyan, bisan may traffic lights pa da. Gani, amo na Aksyon, Bryan, no? Ang sitwasyon. So, sining nga gabi, rin ang isa ka guardian, sining pasyente kontani, na sa uli ng isa naman ka pasyente, kiti balik man sa agenda sakay sa isa ka ambulance sang emergency response vehicle sang barangay Singkang Airport, no? Diri sa may sunod sang Bacolod. Kung ito na ton, pag-opening ambulance, okay, wala pa na plate number eh. Wasak ining mga crystal palibot sa ambulansya pati traffic code pisado kay both gate tanan nga linya no so dalan dre wala gipagyan ano ning line sang Bata Libertad ni Aksyon dyan second iliwat sombray no ba hindi ni move touch so baliktaron ko lang i-check abe punti ka damo nagapinamangkot di sa i-check bing kwan lines be kano nga lines na ay sus ko Las 8:06 Aksyon Radio Philippine Standard Time nagpamati ka mo sa flash report ng patrol sa ning aksidente sa mga gabi may pasyente na nagkalapasyente pa report ambulance niya mo bisan di mo ni dalon yung aspeto iyaw ay kadi mahimo ambulance di mo kung ang driver diri nga nakakuha lang lisensya nga wala kaagi seminar nakaagi man seminar pero wala ginasapak kung anong ginseminaran tamo ni resulta di tamo ni mambal gurong aksidente ni lugaw-lugawon tala ng istorya ni basta gani crossing gani sa street gani bisan may traffic lights pa pulupundo ka gida iya given inaya bisan din ka kumadto bisan din ka kumadto daya bisan din mo na ilampos iya dapat yung crossing niya huluhinay ka gida
Way mo gina-expectar ang mga nagalinabay na mo. What if bi karon ko nagrekta ka nagahugunos o bing dump truck dabi kay ikaw dala sa unya. Anong ibato mo dabi? Aksyon! Report! Okay, sige, check tabi ang patrol abe kung nautod kita. Sige, balikan tabing patrol. Las 8:07 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kadako kadamo pa dan sang isyo ta subong nga gabi. Ning OFW nga nagreklamo nagdugang pang aksidente ng Aksyon dyan. Yes, Aksyon Bryan. So gyapon live kita nag-report sa area karon naman nga gabi. Ani-ari ko di ba interview, no? Exclusive ko nakalatos sa statement ang driver naman sa ambulance. Aksyon dyan. Lalayo jotay kay Don Di Batian. May gawang-wang. Pero sige gabi, nakuha na ito sa statement exclusive dahil sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya actually kita rin una nga nakabot sa area sa buligman sa ating informant. Of course, alading OTTG sa area Aksyon Bryan. Ay ning si Ramil Sindo, amo na yung driver sang ambulance. Ang balya kompleto man sa wangwang galing kay ang jeep ko no, naging agaw gidi. Ako ang jeep kay nga so sa hindi sa maktan sang mga hindi maktan sa pulap na. Okay. Hindi ka right sa. Wala ko idea kung sa kay gulpe lang dahil kumpiyansa na kami sa mga kami mo klaro ang dalan. Gulpe lang may nabunggo sa among gilid. Alin di ka mo sa south ko sa north dire. Sa Tagay kami alin sir. Sa Pamsay may refer kami. Kami refer sa mga pasyente. Duwa tanan dala sa Fok. Dala sa ang isa nga bali dala siya nanay nga mabantay duwa tanan. Tapos ikaw sa report sa Francis ang nurse. Ang nurse wala pa sa nagsasay. Apat. Tapos gulpe lang may nagunggo. Kita mo man sa sakit sa ambulance. Gilid layo na. Huwag ko kanina kasi may nakalakpas na kami. Ano yan? Hazard? Nakawangwang tanan. Tanang nasuga, siga tanan, sir. Sir, sa mo na time na ako pa nagsatabok? Wala, klaro ang dalan, sir. Klaro na kinadalan niya. Wala namin sila siya ng pila. Wala na traffic tayo. Diretso lang. Okay. Yung jeep niya, sir? Pinatake nga yung agaw, so sir, matabok. Pero may mga pasero na siya. Wala ko idea, kaya mo tumanggal sa mga sir. Aksyon dyan. Aksyon Bryan pati si Mr. Ramil Sumde. Dasigin man ko no? Dasigin man ko no? Dasigin man ko no Aksyon Bryan. Naging agaw gid? Naging agaw gid sa warod lugo biting the red light black. Amo gid man na permi mo. Gani ari bisang driver asang jeep gisi man ang iyang agtang. Ang driver sa ambulance tigat yang kay ang matokay na binuto nga to gikan sa sulod sining ambulance Aksyon Bryan. Sige. Amo na atlas report nga ang tanan sa aksidente nga naguntad kini kita mga gabi diri sa ginsang anismo sang dalan Ternay sa Aksyon sirad sang Bacolod mga Aksyon. Atlas report gikan sa patrol at gibot sa Bacolod Aksyon John Diaz muna sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon dyan ng report sa patrol gikan dira sa may area sang Ernay Lacson. Sining isa ka aksidente subong iyang gabi. Firing line. Nano man nga sitwasyon ta once ganing nagadalagan kita. Amo nang way kita expectar nagawangwang man o kun waay ambulance man o kun hindi basta ara kamo sa crossing gani given ginaya hinay kamo da. Di ba nasa action hands kay ambulance na dala sa niya? What if bikaron ko na nagahagunos to bikaron may dump truck? O mga dalagko nga salakyan ko di baldak mo tanan? Action firing line. Ting salakyan niya daan, way pa ni ilong. Kita mo gisi man tong goyan niya. Bonano nga mga driver inigabi na ni way pagid kibok matakaw. Action firing line. Hinahinay lang sa dalan, kadanlog pa daan. Pagkatapos, dulom siyempre. Once ganing nga nagatulong ulan, basa ang dalan, dulom inang pananawan mo, bisan daw pakasanag sa suga, kaslakyan mo. So, inaton nga himuon, direya, in advance iya, hinay-hinay, gini. Kung malana mo, nang stop, look, and listen, malana mo, na, SLL, malana kinanglano na tunda. Pero kung may 7 pagidman nga green dira, hindi bot sila nga bumbahon mo siya nga bumbahon kini unexpected gani mo. Dapat ibutang mo pero may sa utok mo gidya bisan 7 pani hindi ko yung magbirada di kay basta may lumusot di karon nga lain nga tamawo pagit. Action firing line. Di ba sumala gahagunos ang ambulance
May nagani kay Waygin nagkalatam-an at galing mga tiil to nagkaladat ugan ganiyon nagkalab ay susko. Aksyon firing line. Balikan ta na karon kabay pang ato mga sakay sa ambulance nga nagtambling nga ini wala ni nagkaladulaan kabuhi subong gabi. Aksyon firing line. Las 8:12 sa aton sini nga pagpangalaga ng unang abulyada sa aton sini nga action firing line dulong sa aton sang Life Extension Coffee Mix kag subong man life sa mga butika. Pagbalik nato na OFW nagreklamo kay daw gina ura-ura sila sang gabantay sa ilang Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
kanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Mati sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:30. Ang oras ko medyo kulabos sa gido dasig-dasigon tani makaksyon na. Basa mga utod na ton nga luyag mag-eskwela para magmahin nyo sining boss damlag. Magpadulong na sa First Academy of Skills and Technology mga kaaksyon. Sila sang maayo yang pagtudlo pareho sang senior high tracks academics kag summan kangay sa accountancy and business management, humanities and social science, meron sila sang housekeeping NC2, food and beverage NC2, cookery NC2, contact center services NC2, organic agriculture products NC2. High school students naton dira for 2021. Pwede ka mo ka-visit sila sa nga online nga enrollment. Available na subong sa www.firstacademy.bacolod.com. Pwede man ka mo ka-bisita sa RMD Building, Block 25, Rodriguez Avenue, Barangay 36, diri sa syudad sa Bacolod. Pwede man katawag sa 708 o kung 780-9035. Pagkitaalang si Madam Rizalyn Dormido sa First Academy of Skills and Technology mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Yara ba ng Evergreen Herbal Capsule nagabalansi sang inyo sining gasolobra dira ang inyo sining acid dira ang inyo sining hyperacidity, cholesterol, sobrang asin, creatinine kag iban pa. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Las 8:32, mga manamyaw kita for a while hulat kita sa aton sining interview. Amay gabi lang kay Bert Hirapusco Caraballo. Naga-monitor sumong ang hutuda dira sa barangay Handumanan. Alright, mayang gabihan sa kay Sir Ronald Ayan Diliumes evidente. The end doesn't justify the means. Dapat ginpatawag ya isa ka istoryahanay ang iya sini nga kagawad. Ay gabi lang sa mga Maranya family sa barangay 35 si Maninoy kag si Maninay dahalin sa kay Arnel Maranya sa piyak nga pungsod. Si Sir Toto aligin araman ganin nakatutok man Zinaida Nikia naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Bandi ko nagid maisa-isa. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya mag-action, we have Sir Sus Malacarte on the line. Isa ka OFW nga ari subong sa Bacolod. Sir, good evening. Good evening, sir. Si Aksyon Bryan Morden Galinia sa Aksyon Radio Bacolod. Nagmensahe ka diri sa amon tungod sa pila ka mga na eksperyensya nyo dira sa hotel
sa nag-abot ka mo diri sa Bacolod pero unahon ko na lang ni saan o kamo nag-abot dis Bacolod gini sir? Daw mga na kami sa bugli daw mga 5 na kami kadlaw na lipat ko sa Pitsasek na nabedang exactly nga pizza nag-abot kami. Dahil galingin ang ulo ko abi. 5 days na kamo subong diri sa Bacolod? Oo, mga dira na 5 days. Din ka gani sir halin sir nga pungsod sir? Sa Duha Qatar. 4 ka tuig. Okay. So, sa 4 mo katuig, subong ka pala nga pauli? Oo, 4 kag sobra, mga 4 kag tunga siguro sir, na managlima ka tuig kung wala ko kapuli. Lawig-lawig. Ba't taga din ka gigani, sir? Taga Sagay ko. Origin ka sang Sagay, no? So, ang ginsakyan nyo pauli diri, sweeper flight ka mo? Oo, bali Philippine Airlines. Philippine Airlines ka mo. So, diri ka mo sa ka-hotel sa Bacolod? Oo, sir, sa Bacolod kami subong sir. Pila ka mo kabilog na sir? Hindi lang ko makakuan kung pila kami kabilog, pero halos taran kami di lain lugar. May taga Tubuso, may taga Silay, may taga Fatis. So outside Bacolod ka mo taran-tanan? Halos? Oo, sir. Pero ang nag-accommodate dira sa inyo subong, Bacolod nga mga personalidad? Siguro sir, kay wala man kami kabalo sa protocol nila kung sino matipan sa amon di. Wala man kami kabalo kung taga-Sagay na sila o ano, pero... Okay, why mas hambal nga taga-probinsya sila? Wala ko kabalo sir. Sige. So giri lang kami sir, imo sa eksperyensya nyo da, anong ginainan ginsang buot ninyo abi sir? Go ahead sir. Tuman bala sir sa tunga time, pag-abot namon, sang termiro ginamon nga adlaw nga abot, baligutok tanan ng mga hotel. So wala kami ninanaog sa bus. Kay sa tunga time pag-abot namon giunay ana yung mga babae papanaog kay may ginunggal-ungan sila nga hotel sa puro babae. Kay sa tunga time pag-abot namon, next kami mo may mga bayi laki. So sa pagkatapos adto kami ang sikang bus nga gipapanaog. Dire na kami sa sa Regency. So, ang pagpilmero nga hambal sa kuan, wala kami nagpapanawag sa bus. So, naghambal ang kuan nga hulat na kamo kay gabi kami nagabot siya. Ang kagahon siguro to. Tapos, amo to, nang pagpanaog namon, hambal ang kuan nga 12 lang katawo ang ma-accommodate dire. Sulod sa hotel? So, oo. So, sa tuwa time, para ko sa una mo, so wala ko nag-expect nga sobra kami siguro sa pagpanaog. Kaya nga pagpanaog naman, wala na kami kasulod. May mga nauna na dire. So, ang sa tunga time, nanggulat na lang kami sa guwa, dire mismo. Pero sa sulod sa hotel, na kung meron pa kami. Karon kay wala kami sang room, grabe nakakapoy sa kaya pa kami sa Manila, tapos kami tulog pa. So, nag-ayo kami sa isa ka frontliner din nga kung sir hindi mo kami pwede sa ma-producer na pero ang iba may nakasulod na kuan man nga mo na permiro mo na nga ay CR o may CR pero mabarado mo na pero ako sir sa to time wala pa ko kwarto wala ko kasulod hindi nagulat lang ko tapos nahambal ko sir basi na iban ko nga hotel. Kaya mo ito na nawag ang frontliner, sige lang sa ipa-pick up na kamo di sa uwa kung ano kay para mapangitaan kamo. Kaya sobraman kamo, ang iba nara na pero kamo wala kamo kwarto. Pero at that time sir, naka-fill up na ko sa form nga ko sa hotel. So wala na sa bakante, wala kami siguro until mga 7 o'clock or 8 o'clock. Tapos nabot ang Coast Guard nga bus. Ipasakay kami tuluat nga mo lang isakyan namon sang pag-abot na kung galing sa diraan sa Manila kantra sa Bacolod Balas Airport sa Sila Airport. So pasakay kami liwat. Indin libot kami da kung wala ko kabalo kung di na kami nakaabot sir kay doon ginapangita sila siguro nga hotel nga kung diin pwede. Puro na puno. And then sige lang kami libot. And then may one time na nagpundo kami to nga nagpahuway kami do kasampuhan naman sa tapos may mga balay sir nga ginpunduhan naman dito kami ani nagstay for the meantime. Tapos yung din, nagbalik kami sa so, dire naman sa kwarto kami na inanawag nga sa radyo nga nabatian ko nga mabalik na lang kami because dire sa Regency kami may bakante na.
Di na nga baliban, diri man halin, ibalik diri. So, pag-abot namon, dili kay pull out ang mga taga-Bacolod. So, ang pag-abot kili din namon, sir, Diyari kami nga upod nga nakasakay naman siguro nga nakauna din nga taga-Bacolod. Taga-Bacolod. Oo, taga-Bacolod sila. So, and then, pull out sila tanan pag-abot kinamon. Kami ang gibulos. So, at that time siguro, ato sila ya, mga puro sila ya, taga-diri mismo sa Bacolod. And then, pagkatapos sila, kami na nagbulos. Okay pa, so after mga 2 days, para may sagwa kay kung pa kami mo, abot sa tubig, wala tubig mo. Uy. Tapos muna, gagwa kami. Sa mo to, sa ulihi, ara na kami sa kwarto, naghambal ng frontline nga sir, bawal na tabangwa. Isa po, okay pa kayo, gina-arrange pa nato ng kwarto, pero kung makasulod na kamo, bawal na mangwa. Okay, nansindihan naman sir, kasi siyempre amo ng protocol mo. Okay. Kaya halin-halin mismo sa Manila, ging seminar na kami ito nga, amo na, dising na dirigya po ng protocol nga, bawal mangwa. May bangko na sa gwa, nga drive utang ng tubig, ng pagkaon. Okay. And then, nagsulod kami na ako, nagsulod mo ko, siyempre, nga ano man ta sir ga-aware man ta mo nga mo na balaw nga bawal siyempre way man to sang kwan problema siya na kay kasunod ka sa protocol kay siyempre para man sa aton kasi siyempre tatawag lang nga kay lawas sa aton health isang nga time sir alas 7 na sa naga hindi pagtanaw ko sa pertahan kasi supposed to be hindi man ko siling nga kwan sila sa Manila sa hotel to nga among gikunan pag-abot mismo sa alas 7 or mga 8 or mga mga something, ara ng pagkaon, ara ng tubig. So, sa nga time, wala pagkaon, wala pa sang tubig. So, sa nga time, sir, nadunduman ko, may kape sila sa gwa dito mismo sa kilid dito sa may pinakapagsulod nila. Okay. Amo lang ito napinsaran ko nga dito, tapos may dispenser to ya. Siyempre, naabot sa akong tuminsaron siya, bawal magwa. Pero nagwagi ko, sir, wala pa man tuwaha, wala pa man tubig, sir, kaya makape ko. Okay. Sa nga time, so, pagwa ko sa tunga time, may isa ka frontliner, isa ka, wala ko kabalo kung pulis to. Pero, nagambal sa nga, sir, bawal tabagwa. Hindi ko, okay man ako kasi hindi ko, sir, mga ilang ko tanay tubig. Hindi lang tanay magkwan-san-kwan kay mag-aging sa protocol ka. Kaya mo, nilang ko, okay, hindi mo ko, sir. Pagtapos, isa pa, sir, na kulang ko tanay nga sa subong, wala pang pagkaon na mula na bala. Hindi nagambal sa ako na itong wala na ka-uniform, naka-short lang siya. So, siguro police or ano to. Ang basta nga, sir, hindi lang tayo magreklamo kaya hindi lang ikaw ang OFW. Halos tanan, OFW. Okay. So, wala man ko sang ginambal pa, sir. So, ang magambal sa ako nga, hindi ka magreklamo kaya hindi lang ikaw OFW. Pag-isa pa, ang mga hambal, sir, pag-isa pa nga, na dapat gani ko, no, hindi kami diya nila sakop, kailain kami nga, LGO. So dito ko nagkuan sir, nga siling ko. Anong gali mo to nagsabat kasi siling ko kung among malagali na sir ang inyo kuan nga hindi kami gali taga Bacolod. So anong purpose nga din quarantine kami kung kay halin sa Manila, negative naman kami. Kasi dito sa Bacolod mismo sa airport, hambalan kami nga maski negative ko sa Manila, pero medyo gid mag-quarantine. So dito nga tayo nakaisigdi kami pero so, sakit ka mula sir nga mambal siya nga hindi ka mo di sa namon sakop pero bingkir ka mo gapo namon kaya ari ka mo di sa amon lugar. Okay, so pagkatapos ito ano dayon? So amo na sir tapos amo na nang concern ko sir nga siling ko dito ko naka-insindi nga hindi ka magiliya dapat in quarantine dapat pag alin giliya dito sa Bacolod dapat may nagsugat sa amon nga o sabi ko, namo mo lang rin may hambal sa kuwan sa amon, may nagabantay, nagadaan dito nga taga-Sagay or taga-Diundang nga kuwan, taga-San Carlos o taga-Diing nga. Pick up on kami din dito kami dalon sa quarantine sa amon lugar. Amo mo lang nagali na hindi mo lang kami disakop, amo gali na, kaya binakir kami gani, mas hindi kami sakop, lang kami video. And then, sa nga time, sir, naghambal ko sa, may naglakat na itong nagsulod naman ko, yung pagwa ko, nag-istorya ko sa isa ka frontliner mismo nga naka-uniform, naka-PPE. Kasi nagambala ko siling ko, sir, ano nagling tubig sa amon, sir, hindi kami. Kanya sa subong, sir, wala kami sa mag-provide sa inyo nga tubig. Uy? Wala, bid. Amo na hambal sa amon. Ano na yung tubig na pangita mo, ilimnon? Oo, ilimnon, sir. Kaya siyempre importante na sa amon, sir mo. And then, sinangya, sir, kung may pabakal ka, balon niyo lang ko kay ako mismo magwa. Okay man siya, pero natingala lang ko sa tubig sir nga kuan. Kaya mo lang kadalhin ko wala ko nagduwa sir ako mismo sir asawa sir halin sa Sagay. Kin pa kadto ko gid digin padulong ko di tubig saging kag mga pagkaon kasi lingko sa hambal pang daan nga mo naway kasiguruduhan. Ang padala ko dito slit nga tinapay saging nga samba kay just in case siyempre 14 days ko di sir mo. Yes. So mo na
Oo. Pero pero may pagkaon man sila sir nga ginadala. Pero pagkaon man, pagkaon kami pero siyempre pares kagina sir wala pa sa pagkaon, alas 3 na, nagwa ako, hambay naman sir, nagwa ka naman, silang po, wala pa ko kapanyaga, wala ka pa kapanyaga, niya pasensya na, kaya ako lang dibisa, pero mas silingon sir, dapat, mas kinikaw isa sir, kaya mo na ya, obligasyonary na kami sa kwarto, dapat, ang stool na dangar sa go, dapat may pagkaon ginatan, mas yung pagkaon, kami tubig nun kami. Imo niya nga side, sa ibang side subong, kung may ginoon pagkaon, tanigin tok-tok lang ka nga sir, dali gid lang haway pata pagkaon, para ma-inform ka mo na mo sinatani, no? Oo, tiki ang ihambal sir, wala sa sangupod sa ako, sa mo na. Isasad ko nga time sir, okay man lang, kung hindi man ko, wala ka na ko gagawa, di sir, kay paghambal nila mo na. Ano sir, hindi ko magwa, sir, kaya need ko tubig. Okay, magambal kita sa ako, sir, katiara, kagid man sa quarantine facility, ano gidyang ginahimo sa mga naga-take care sa inyo daw? Gano'n da sila? Wala man ko, ako mismo sir, hindi man ko kahambal sir nga kung ano ginimunan sir. Hindi, pareho sa imo, ginano ka, ginabisitahan ka time to time, gina-check ka da, ano sitwasyon mo, ginaamo ka mo sina? Kung ara ko sir balikan tabi si Sus, abi kinadula. Firing line. Nautod kita, no? Ang actually nga aligasyon diri, tingala sila, yung pagkaon do kaninit gid, no? Pero isang mention niya. And aside from that, mga kaksyon, ginainan sang botya kay hinambalan siya nga hindi makamo bakulod nun, priority namon bakulod nun nga aga do mo ni blast. Aksyon firing line. Balik dira si mo sir. Okay, amon na sir, so amon na nagambat. Pero may mga pamangkot ko diri. Pagabot ko diri sa bakulod, wagi ka mo nakamuno nga hindi ka mo bakulod nun kundi sa Gaynon kamo or other cities abi mga upod nila. Wala naman kami sa nagreklamo, pero may nagreklamo din nga upod naman nga sa arak kami sa airport. Wala mo ni sir, pag-abot kinamo ng protocol, may nag-briefing sa amon nga may dalangan ako nga may kamo na blas raw. Din naman ni ang taga-Bacolod dire lihog dire nga side, mo na tapos ang mga hindi taga-Bacolod dire nga side, hindi palinya kami. Okay. So, gipauna ang mga taga-Bacolod na sakay sa bus, pero before sila gipasakay ang mga taga-Bacolod gi-briefing sila na i-prospan sa pag-briefing sa amon. I-briefing. Hindi may nagreklamo sir sa amon, sir, hindi man kami taga dire. Ako lang pamati na ko sa sutay mo na sinya pro hindi sir, nindugin mag-quarantine di. Kay sir mo na kasi negative ba kami sa Manila ni. Baskin negative mo to sir, may iban may negative protocol na sir mo. Protocol siya. Gina sir, okay. So amo sa nga time, pamati lang ko tika hindi naman ko sa mo na. So wala may usunod na lang kami, hindi naman to ginagsaka amo to hambal na mo na. So hindi tapos at nasakay na kami sa bus. Hindi naman na to sir, hambal ko gina nga kinukuhan kami sa hotel. Sige. So paghambal to sa inyo nga Bacolod dire ang Negros dire, way ka din ka nagupod sa Bacolod kung Negros. Bali, sa nga time sir, wala lang ko kabalo sa bus, kay balang mo halos kami tanan damo kami mo, may taga Tubuso, may taga Cadiz, kung sino pang mapudupod ko. Pero sa nga time ya, puro gi kami nga hindi kami taga Bacolod. Hindi taga Bacolod. Okay, ginlain kami mo. Okay. Sa airport pa lang nga daan, sir, din separate na kami mo, nga diri nga side, puro taga Bacolod, diri nga side, damo ni, kung sino ding mga taga-Sagay, sino ang taga Tubuso, mga ipaalain kami nga hindi taga Bacolod. That's why nga nabangkot ko pag hambal nga taga Bacolod, diri, taga Negros, diri, din ka ginagupod dapat. Oo. Palinya kami. So din ka nagupod sa Bacolod ka naglinya? Sa Bacolod ka mo naglinya? Wala sila. Kami sa wala. Okay, kasi pilita kami gani. Sa airport pa lang, gilain na kami, yari na kami kanang hindi taga-Bacolod. So hindi man ta sigurado kung nag-aamumada sa inyo, Bacolod nun sila nga mga personalidad or mga taga-trabaho, abi or frontliner o kung Negros Occidental? Oo, sir, ako hindi naman ko kakuha. Hindi man ta siguro. Pero kung ining mga taking care daw sa inyo, may idea sila abi nga hindi man kamo taga Negros since the first day yaling nga nabalaan nga way gisla binanugid nga hindi man isla Bacolod no Negrosano nisla. Sige man sila balik-balik da sa inyo, no? Oo, wala. Masige man sila balik-balik, sir, pero sa tumatay na balaan ko na kay sa pagsilad ka na naman sa isa ka police day or anong sinuna sa kay wisa na ka uniform, aga pa to mo. Mambalson niya, hindi ka magreklamo, sir, kay supposed to be gani, hindi ka namon hindi ka taga Bacolod noon. Pero ginakir gyapon ka mo namon, kay supposed to be gani may padala din ano nga iyo nga matipan sa inyo. Amo na pala, sir, nga kwan. Di siningko mo tambal ko sa iya siningko ko sa ko magamo plan kasi makakwada lang kami kay mapuli na kami sa amon kung magamo na kay taga hindi man kami gilig. Sige. Priority. Din ka ba nga hotel gani, sir?
Ari kami sa Regency Hotel. Lang, sir. Oo. Sige. May isa kami kaupo din nga istorya man sa imo, sir. Sige mga ko gamay na ganyan nga oras ha kay ang ako oras ga kwan gid. Sige Sir, talong ko sana. dali gid lang ha. Kalalo oy ni mga OFW tani nga mga otogo, no? Kun ini mga allegations nila good evening. Boss? Yes sir, sa Aksyon Radio niya. Istorya si mo. Dali lang. Sige. Kumato di mga negasyon nila ni kaluluoy ni mga OFW nga ini. Nanigid lang. Sir, good evening. Istorya. Video. Hindi. Tawag mo. Hello. Hello, sir. Hello, sir. Yes, good evening. Si Aksyon Bryan sa Aksyon Radio Bacolod. Sir. Yes, sino sa linya taga ni sir? Si Jeff, sir. Ana? Jeff. Jess? Apelyido to, sir? Abodillo. Ano apelyido to, sir? Rabadillo, sir. Medyo hinay lang, Mr. Break. I-slow motion lang, be? Rabadillo po, sir. Rabadillo. Aha. Anong imo concern niyo, sir? Taga di ka gani, sir, ya? Sa Silay, sir. Taga Silay kaya. Anong concern mo yung gani man, sir? Di same man sa kay Jesus? Pareho lang, sir. Yung tubig naman, wala. Kami ba sir, kabakas ang among tubig eh. Dapat provide na nila, sir eh. Okay. Tapos yung nung pagkaon naman, naman sa oras, tapos ang Sagina, alas 2 na kami gaulat ng pagkaon, kaya nila bawal mo ko na magawa. Eh, gulat-ulat kami sa pertahan, may pagkaon na nagabot. Wala may nagabot. Eh, yung pinamangkot naman itong upod naman ito sa piyak na ka-restart sa taas. May pagkaon mo na, tusunong sa may gate. Tapos dapat yung tulong dapat nila sa kwarto kaya nagbawal ko na magawa kami sa... Yes. Okay. Yung tubig, sir nga na, sir. Mala ng concern nyo. Ikaw, tapos sir? Tapos sir, nung ginabalat sa isang pulis. Wala na kami nga, gasanin mo kami, tapos na kami sila. Okay na lang, sir, among ka, sir. Okay. Kung may gusto ka mo ipalabot, bisa ton sining otoridad, anong ihambal nyo sa buong gabi? Dapat, sir, update lang yung pagkaon naman. Yung tubig, sir, dapat sa kanila. Tapos, taga Silay kaya, no? Silay? Oo, sir. OFW ka? OFW kami. Kami tanan, sir. Kamutanan. Din kalin ganun, sir, yung lugar? Sa Dubai, sir. Sa Dubai kaya. Sige. Sir Jess, salamat gid si mga time, ha. Ang inyo nga reklamo ipalabot ta gini sa syudad sa concern dili labi na gid ang uwa anong ilang estado sa inyo. Sir, salamat gid sa inyo da. Salamat gid sa pagsalig sa Aksyon Radio. Sige. Las 8:51. Aksyon Firing Line. Ang ato nabatian si Sir Jess mga kaksyon Rabadillo kag si Sir Zeus naman tong isa iya. Mercalate, ano? Taga Silay kag Sagay. Ang reklamo nila timo na pagkaon late permi, ang tubig, siyempre kinanglan na to niya tubig ko galingon to. Aksyon Firing Line. Kag isang reklamo to ginhambalan sila as alleged nga di buinas kini kamo hindi kamo namon priority hindi kamo bakulod nun. Tinano niya man bakulod nun man o kung hindi kaya mo na frontliner kamo dira abi dapat tatapon tani kung hindi gin man masulod sa ginhawa nyo kaya hindi sila bakulod nun tani ginsugin nyo na lang sa mga busises nyo da. Aksyon Firing Line. Di ba action an? First day pa lang pagkabalon yung hindi man sila bakulod nun kay bakulod nun kamo dapat sinugin nyo na para mapapauli na sila kung diin nga mga lugar ni sila halin. Tapos gantos kamo da kag sagin nyo kapabati-bati sa mga malain nyo tinaga. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Las 8:52. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. 9 p.m. na! Mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Is brought to you by ang solusyon sa ubong may plema. ISO certified, world-class quality. This time to you by Mas Happy. Ilang selebrasyon ang ating nalampasan, ang birthday at Mother's Day nagdaan lang. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Oras ko kulabos agad pero ginendorso ko sa inyo DTX 500 sugar nga dagataas dira kag mga inflammation sang liver mga kaksyon. Yara man ang Zanton Plus mga bukol-bukol dira kag ang combination diri amo ami patani bolyada no may nga gab ilang sa kay Alexander Matiga naga-monitor sa metinian. Sige, oras ta kulabos na gida, no? Sa aton sini nga pagpangalagad bakaksyon, ini sa Aksyon Bryan na Morden, maglibati tabuasa sa wang gyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, God bless. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo